Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Alas 6:07 Action Radio Philippines Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Abril 29, 2020. Makitaan sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagpalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Quarantine facility sa syudad sa Bacolod ginreklamo. Councilor Novero nagpathag. Banwasang Don Salvador Benedicto pinakauna nga nakatapos panagtag sang Social Amelioration Program. Sa balita national, Senador Gordon ginadusong pagtukod sang Center for Disease Control and Prevention. Madamo nga universidad kag kolehiyo magabukas sa bulan sang Agosto. Flexible learning methods ipatuman. Kag sa atong balita international, kadamuon sa napatay sa US bangod sa COVID-19 mas sobra 58,000 na. Sa sports balita, Hydrin Diaz nagapabilin nga committed sa iya handom sa Olympics. Kag sa atong balita entertainment, Angel Locsin ginsabatang isa ka netizen angot sa isyu sang ilang pagpag-COVID-19 test. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos kidamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, Lasay sa 14 Action Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Hindi trabaho sang syudad nga mangin komportable ang tanan, kundi trabaho sang syudad nga mangin safe ang tanan. Ini ang sabat ni City Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team, angot sa reklamo sa mga returning OFWs nga hindi sila komportable sa ilang ginatinirana samtang nagapay dalam sa 14-day mandatory quarantine. 28 ka mga returning OFWs ang nag-abot sa syudad sa Bacolod kagabi, kag silang temporaryo nga ginpatiner sa Graciano Lopez Haina Elementary School nga isa sa mga quarantine facilities sa Bacolod City. Ginpahayag ni Novero natural nga magreklamo ang mga returning OFWs, ilabi na nga sila ang unang ginhouse sa mga hotel sa Manila nga ginorganize sang OWA kag sang ila private employer. Ginpathag sang konsehal nga ila ginahimong tanan na pisar nga malipot nga notisya lamang ang ginhatag sa Bacolod angot sa pag-abot sang mga OFWs. Sunod kay Novero, ang protocol kuntani ang OWA ang magahulat sang letter of acceptance nga preparado na ang Bacolod sa pagbaton sa mga returning OFWs. Nagpangabay si Novero sa tanan nga mangin kabahin sang solusyon kag hindi mangin kabahin sang problema. We have to understand nga ang mga OFW sa Bungar sa Lopez Haina Elementary School, some sort of dogin ram ni bala diri sa aton sa syudad without even observing the protocol between OWA and the city of Bacolod. Nabatian si City Councilor Renisito Novero. Nagpangayos ang pasaylo si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mga returning OFWs nga temporaryo ginpatiner sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Suno kay Familiaran, hinali lang ginpabalo ang LGU sa nga Bacolod kag Negros Occidental nga may maabot nga OFW sa rasod nga wala nakapreparar ang Bacolod. Dugang pa ni Familiaran na inspect sang health authorities ang quarantine center antes inigin pausar sa mga returning OFWs. Sunod sa Vice Alcalde, ginahimo sa nga syudad ang tanan nga masarangan kag ginapaabot nga madamo pa ang returning OFWs nga natalana nga magabalik sa Bacolod. Ginklaro ni Familiaran nga hindi mausar ang Bacolod Evacuation Center bangod ang disenyo sini ang pavilion type, wala sang individual nga mga kwarta kag para ini sa mga biktima sang sunog kag baha. Please, bear with us. Ang ay man siya may nakapreparar siya na. Tanan. Ang city government, ang province na prepare kita. Gulpi lang ginpabalo kita nga maabot na sila. Ang kabahin sa pagbahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran.
Samtang wala pa sang formal nga sabat nga nabato ng LGU sa Bacolod gikan sa National IATF angot sa rekomendasyon nga palawigon ang enhanced community quarantine o kon ECQ sa Bacolod City tubtob Mayo 15. Una nga nagpasar sang resolusyon ng Sangguniang Panglungsod nga nagapangabay sa National IATF nga ikonsiderara ang liwat nga pagpalawig sang ECQ sa Bacolod. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang nag-author sang resolusyon na padala ng kopya sang resolusyon sa mga natungdan pero wala pa sila sang sabata nga nabato na. Suno sa konsehal sa tion nga hindi pagpaboran sang National IATF ang resolusyon automatic nga ipatuman ang General Community Quarantine sa Bacolod umpisa Biyernes Mayo 1. Sa isa ka statement ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakalabot na sa Office of the President ang apela sa Bacolod. Suno kay Roque ang among appeal ang kinahanglan pa sa approval sang National IATF. Nagpanugyan man ini nga hulton na ang desisyon sang National IATF. Target sang DSSD Bacolod nga matapos sa Abril 30 o kon Mayo 1 ang paghatag sang 6,000 pesos nga Social Amelioration Fund sa tanan nga benepisyaryo sang Bacolod. Kapin 47% sa masobra 98,000 ka mga benepisyaryo sang SAP ang nahatagan na samtang may pinapak ka mga dalagko nga barangay ang padayon nga nagahatag sang ayuda. Suno kay Paseta Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, ang barangay mag-identify sang second priority nga beneficiary kutob sa mga ayuda nga ginuli sa gobyerno. Pero suno kay Tero, sa tion nga nahatagan na ang tanan nga sang ayuda sa isa ka lugar, ang DSSD ang magapili sang beneficiary sa iban nga mga barangay. Target sang DSSD sa Mayo nga magkasumeter sang liquidation report sa DSWD National. Suno kay Tero, wala pa sang guidelines kung bala may batunon pa nga dugang 6,000 pesos para sa bulan sang Mayo ang mga SAP beneficiary sa tion nga ang Bacolod ipaidalom sa General Community Quarantine. Samtang una nga nakakompleto panagtag sa mga benepisyaryo sa emergency cash subsidy si dalam sang Social Amelioration Program o KONSAP sa Negros Occidental ang banwa sang Don Salvador Benedicto. Ilingin pahayag ni DSWD Regional Director Evelyn Macapobre subong hapon ang DSB ang may 2,853 ka mga benepisyaryo ginatagan sang SAPA umpisa nagdigad nga Abril 16. Suno kay Macapobre as of 12 noon sa Abril 29 may kabugusan na nga pulo ka mga local government units sa bugos nga Western Visayas ang nakatapos na sa pagpanagtag sang SAPA. Magluwas sa DSB, nakakompleto naman ang Beleson, Bugasong, Kulasi, Lawaan, San Remedyo, kag Valderrama, Antique, Jordan, kag Buenavista sa Guimaras, kag Sapian sa probinsya sang Capiz. 462,868 na ka mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o KONSAP ang nakabaton sang tag 6,000 pesos nga emergency cash subsidy sang gobyerno sa bugos nga Western Visayas. Sa datos nga ginpresentar sa Department of Social Welfare and Development o DSW Region 6 as of 12 noon April 29 sa 2020, nagapakita nga mayara sang 2,777,208 ang actual paid out amount. So kay DSWD Regional Director Evelyn Macapobre nga sa kabugusan nga 133 ka mga local government units o kon LGU sa rehiyon, 119 na ang nakaumpisa sa pagpanagtag. Liwat nga ginpanawagan ni Macapobre sa mga LGUs nga padasigon ang pagpanagtag bangod ini ang kinahanglan nga matapos on or before sa Abril 30 tuig 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga detalye sa balita lokal ang ginadulong sa inyo sa DTX 500. O gali ang pagnom sa DTX 500. Bangod ang DTX 500. Ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin, nga nagapanubos ang glucose vicin. Nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaduso ni Senator Richard Gordon ang hadna nga nagatukod sang Center for Disease Control and Prevention sa pungsod Pilipinas. Si Gordon ang nag-file sang Senate Bill number 1440 kon ang proposed Philippine CDC Act. Kasunod nga vulnerable ang Pilipinas sa disease outbreaks. Ginpathag sang senador nga timely sa karon nga ang Pilipinas ang nagaupod sa pakig-away kontra COVID-19 kag iban pa nga potential health threats pagi sa pagtukod sang independent kag competent National Center for Disease Control and Prevention. Si dalom sang proposed bill ang CDC ang mangin attached agency sang Department of Health. Mangin trabaho sang CDC nga malikawan ang paglaptas sang makalalaton nga masakit pagi sa pagpasangkad sang surveillance kag diagnostic kag capacity sa mga laboratorio sa Pilipinas. Ginaduso man ni Senadora Grace Poe ang pag-establisar sang kaangay nga ahensya. Ginpahayag sa Commission on Higher Education nga madamo sa mga higher educational institution sa pungsod ang magabukas sa bulan sang Agosto apang sundon ang flexible learning methods sa tunga sa paandam sa COVID-19. Sa idalom sa flexible learning methods, ibase ang sahi sa pagtudo depende sa ikasarang sa mga manunudlo kag estudyante. Suro kay Chairman Prospero de Vera, nga buslingon sang flexible, ini ang kombinasyon sang online kag offline activities bangod na hindi tanan maka-access sa internet.
Dugang pa ni De Vera, ini ang ilan nakitaan nga solusyon sa piyak nga nagapabilin sa karon ang krisis nga nadulot sang COVID-19. Sa iban nga balita nasyonal, ginpaisol sang Supreme Court sa 2021 ang 2020 bar examination sa bagon sa COVID-19 pandemic. Sisa ka bar bulletin nga ginpagawa sa buong adlaw, ginpahayag ni 2020 Bar Chair Associate Justice Marvic Leonen ang pagpaisol sang bar exam ang bangon sa nagataas nga COVID-19 cases sa Pilipinas hagang social kag economic disruption nga gintugas ang pandemic kag enhance sa community quarantine. Ginpathaga ni Leonen na ini ang magahatag sa Supreme Court sa nagakaigo nga tiona kag makahimo sa mga adjustments kag nagakaigo nga preparasyon para mangin safe ang pagpatigayon sang bar exam. Ang bago nga schedule sang exam ang iga-anunsyo sa bulan sang Hunyo. Plano sang Korte Suprema nga patigayonon ang exam sa Manila kag syudad sang Cebu. Temprano nga i-release ang Government Service Insurance System kon GSIS ang pension para sa ilang mga miyembro sa bunga bulan sang Mayo bagod sa COVID-19 crisis. Sa kay GSIS President Rolando Macasait, Mayog 5 i-release ang pension sa mga miyembro ng GSIS mas temprano sa schedule sini nga Mayo 8. Nagligad nga bulan, temprano man niya gin-release ng GSIS ang pension. Dugang pa ni Macasait nga ang state pension nagpainsa nga 5.7 billion pesos para sa monthly pension sa nga 511,000 ka mga pensioners nationwide. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Kagsalita na sa aton balita international, naglambot na sa masobra 5 na yara na sa 58,682 ang kadamuon sa mga napatay sa US bangod sa COVID-19. Nalabawan na sa na-record nga napatay sa COVID-19 ang na-record man sa napatay sa itong Vietnam War nga 58,220. Sa nakaligid nga 24 oras, na-record sa US ang panibag-ong 1,885 ka napatay bangod man sa COVID-19. May na-record man nga masobra sa 20,200 ka kaso. Sa karon naglambot na sa masobra 1 ka milyon ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa US. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, nagapabilin nga buhi ang Olympic dream ni Filipino weightlifter Hidilyn Diaz apisar sa COVID-19 na pandemic. Si Diaz ang all set na kontani sa pagbiyahe sa Colombia para sa weightlifting tournament. Tinalikdan nga bulan sang ang pungsod ang nagsirado silang borders para sa mga foreigners sa Asia kag Europa bangod sa COVID-19. Si Diaz kag iya nga team ang nagapabilin sa karon sa pungsod Malaysia. Ang tournament ni Diaz sa Colombia ang iya kontani ika-anom nga weightlifting or qualifying tournament para makompleto niya ang requirements para sa Olympics. Suno kay Diaz, nagapabilin siya nga committed siya handom nga makakuha sang gold medal sa Tokyo Olympics. Matapos nga nagdaog ni sang silver medal sa Rio Olympics sang 2016. Sa karon nagapatigayon si Diaz ang online weightlifting seminar. Agang pondo nga matipon ang iya igabulig para sa mga pamilya nga nagakinahanglan sa Zamboanga, ang iya nga hometown. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, wala mapunggan sa actress nga si Angel Locsin nga sabto na ang negatibo nga komento batok sa iya kag siya boyfriend nga si Neil Arce. Matapos nga isa ka netizen nang nagkomento sa post ni Angel kag nagpahayag nga dapat nga naghatag mandigwa para sa mas nagakinahanglan, ilabi pa nga limitado ang COVID-19 test kits. Depensa ni Angel kaugalingon nila nga kwarta ginbakal sa test kits para sa COVID-19 kag hindi mo nila inibilang precaution matapos nila ma-expose sa mga hospital kag iban pa nga mga lugar nga ilagin kadtuan para sa relief operations. Una diri ginpost ni Angel sa Instagram story ang resulta sa COVID-19 test nila ni Neil kag pareho naman sila nga nag-negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Abril 29, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag balita. Action and Defensor. Tag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon